gali si punong barangay Salvador Nibares, ang barangay Bagumbayan. No, ako nagapasalamat gid sing madamo sa pagpamuno ni Mayor Oscar Richard Garin sa mga proyekto nga mga ginhatag niya sa amon barangay. Kag sakay akong Janet Garin sa mga proyekto man niya iya ginhatag diri, ilabi na gid sa mga mangunguma, irrigation nga gin-implementar diri sa Bagumbayan. Salamat no sa kay Dok Nanay sa pagpatigayon sang sininga proyekto para sa mga mangunguma ginhatag sa amon sa NIA o National Irrigation Administration sa pagpatigayon sang aton Congresswoman Janet Garin. Ang ini nga proyekto kadako gid dia sang mabulig sa amon nga mga mangunguma diri sa barangay Bagumbayan. Hindi lang sa barangay Bagumbayan kag sa nakalapit kay nasakupan sang sininga irigasyon. Salamat man sa assistance nga nagalin sa munisipyo para sa amon nga karsada. Worth 70,000 ginaugment namon ni sa amon budget nga 70,000 man gintingob namon kag ginimplementar butang dito sa Sitio Halin. Yan ang nagsalamat nga naging siminto nanda kag mas pabor sa amon nga pamaluyo kay maiwas kami sa lao. Salamat manggali no sa kay Mayor sa mga suporta igan nga selebrasyon ginatawag Bombay Festival sa mga assistants nga ginhatag niya diri sa mga manung Bombay. Iban pagid no nga mga proyekto kalimbawa tulad sang mga scholarship assistance no kadamo diri sa amon nga mga beneficiaryo kung sa diin nag-enjoy gid. So gani salamat sa mga proyekto kag sa mga assistance na ginhatag sang atong pamunuan Richard.